Tuudan na kamo sa mga prenup. Pwes ako wala pa. Kay may ara pasang isa. Gani sulod. Prenup sa tinapay. Prenup sa tinapayan. Pero daw may kulang. Kabalo ka mo pa na ng kulang? Ang perfect nga combination sang tinapay. Siyempre ang kape. Kinahanglan natin sang pulo ka litro nga kape. Anhon, ibas siya para mamurag-muragan sila. Lontis tamang sabwag sang kape. Siyempre manamyawan na kita. Mga taga Calatrava, mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang sa mayo kintangan. Kag madamong salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadan nga pagsuporta sa akong mga videos. Salunggid kamo dira. Bag-o naman nga prenup sa tinapay. Sa tinapayan. Tapos nakita sa may talamnan, sa duyan, may araman upod sa mga kaisdaan, gali subong tinapay. Daw isulod ko sila sa oven, kag bacon sa 475 degrees para sa kanamiton. Pero ang aton obrahon, siyempre, analisaron ang mga kudak. Una nga kudak na aton analisaron. Sulod. Ini nga kudak tagaan sang titulo nga. Ano palaman sa pan? Siling sang bana ga. Anong palaman sa pan? Aring palaman, hotdog kag itlog. Kay imbis mabusog kung makaon ang kakapoy baskog. Kaduha nga kudak nga aton analisaron. Sulod. Tagaan sang titulo nga. Masahay. Munay. Kampiyon. Basta munay. Masahay. Ining munay. Basta mainit. Mananam. Mahumok. Mahamot. Kag manamit. Konpreska. Pero samtang nagadugay. Ang munay nagaganit. Ganit samtang preska. Baka kanon. Kay kung magdugay kaganit. Hindi namit kaunon. Sa ini nga mga kuntak. Isagid lang ang akon nga mahambal. Ang relasyon daw pareho sang tinapay. Kung magluto ikaw sang tinapay. Kung may kulang, butangan. Kung may sobra, buhinan. Hindi kay kung ang inyong relasyon, kulang lang sang katamis, imo na ginhaboy kag ginislan. Ina ba lang, hindi ka na makontento sa pandikoko, nagtilaw sang biak na bato. Hindi na kontento sang pandesal, nagtilaw sang pan. Mayo balatani kung pagkakuha nimo sang pan, ang imong ipalaman, jumbo hotdog. Pero kung tidbits man lang, ay ahay, huya-huya man. Gani mga inday nga mga lamharon kag batanon, ang importante subong kung ikaw nagakaon, mabusog, dapat makontento, dapat masadya, kag dapat gagmay ang problema. Gani dapat mga babahi, mga kababainhan, manginwais na kamuya, kag pilion ang ipalaman sa munay ninyo ya.